Serbisyo Publiko sa Bacolod. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Yes, mabugnaw, matugnaw nga hapon para sa tanan-tanan. Welcome sa Huwebes edisyon sa This Is My Life. Disyembre 9 tuig 2021. Ito na pagpangamusta dira sa inyo, ay ti sigurado yang iban din nagapanimuron. Nagapanimuron tungod matugnaw nga itong sa ni panahon. Hindi na namanigar na shear line amo nag-apekto ya sa eastern section sang Visayas. Kag syempre diri sa aton anuya Tita Wilma man shear line sa gihapon. Amo ning siling balin naton. Iniya nga panahon niya hindi ta nagid niya malahog-lahogan kay ato nagid siya mabatsyagan ang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Malapit na gid na. Kay nga, we only have 16 days until Christmas Day, December 25, and 23 days before New Year. Nga sa din ato na abi-abihon ang pagsulod sa tuig 2022. Di ba? Pero sa ito na mga kauturan nga nag-upod sa ito sa siningapon sa ilang mga radyo, siguro ka patunaw-tunaw pa na ano inyo sudan. Siyempre namin, gaya higop, ya kaina tawe. Mainit. Mainit nga sabaw. Ewa kay wala ko utan. Ako ya ano. Karoon na natin istoryahan. Sa inyo dala mga radio na nakikita sa 684 kHz mga senior citizen. Sa aton mga kabaitaan, nga dira sa aton text sa kapuluyan. Sa aton man mga kaupod text sa kahapon. Ang mga salaligan sa ila sini panimalay ng aton mga helpers dira mayong hapon. Kamusta lang sa inyo? Papulo pa huway man anay, ha? Break anay. Ay, of the night kita tubtub-tak na stress ya diri sa This Is My Life. Sa kutob sa ngaton malabutan, halin diri sa isla sang Negros, Dekbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa kutob sa ngaton malabutan, dira sa pilaman ka mga isla sa palibot sang Negros, bugos man nga Pilipinas, and of course, sa aton man mga palangga iya nga mga tagpalamati nga nagaupod man sa aton online, syempre, na via Facebook Live, kag magluwas man sina, ada man sa aton sa ni YouTube, no, sa Action Radio Bacolod Live. Updanay kita dira man. And syempre, ada pagid, kay kita mag-updanay sa radio sa amon sa ni website, pwede gid, no, pwede gid dira. Pwede log-in lang kamo. www.actionradiobacolod.com.ph kay may radio da, click nyo lang updanay kita, dira pa ninyo mabasahan ang mga dalag ko nga mga balita nga matipon 24 hours sang aton sini news center sang Action Radio Bacolod. So relax lang kamo dira, no? Sa mga greetings, mga reactions man karon na rin atong text hotline, type nyo lang kag isend sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa aton man chat room, pwede man ka modera na. Sa chat room gapod sa aton sini live. Hi and hello lang dira sa inyo. Pwede man kamo dira makasend sa inyo mga greetings, sa inyo man mga suggestions sa sulat nga itong babasa man karon sa karon niya nga hapon kag isend, no? Pwede ninyo ma-like, namigid ba siya kon heart-like, no? Pwede ninyo ma-like ang programa This Is My Life, kag i-share man ang aton sa ni programa. Kalingawan na itong iniiatag sa kahapon. Pwede man kami mga stars nakita ko, pwede man kamo makasend sang stars sa Action Radio Bacolod. Gani, relax lang kita dira. Musiling naton, ara na gidya Tita Wilma, magluwas nga, mabulubugnaw ng dupoy-dupoy sang hangin. Ang mga nagaigpat-igpat nga makahatag sa aton, kalipay bisan hingalit lang.
Ara, nagidya mo, no? Hindi na ginayin nato maligar. Agwa ka sa inyo balay kung tiunas ang kasisidmon. Tegal misang nagaulan-ulan, iya okay lang nagyapon, Tita Wilma, di bala? Na? Ara, na nagaigpat-igpat, ako yung kalipayan kung na ikon Christmas. Igpat-igpat gamay. Kung according, bala, hindi may mode na ba? Na according to mode pa, emote pa ta na iya mo. Amo mo lang na iya. Gani, sa inyo mandara, no? Preparar nyo na da or hikutaran nyo na dira ang inyo sini mga Christmas decors nga mga natago ti iban tawe dana namon tawe kagdo kanami lang kay gainop na yung mga kabataan kay ara mga kabataan di ba yes gani relax lang ka mo dira kag sa nahambal man naton ining matulutugnaw na ito iya nga panahon, hinay-hinay lang, kag halong-halong lang, kay ining pagbugnaw sang dalagan sang panahon, makahatag naman sang batyagon sa mga mahuyang-huyang sang lawas. Tekon hinahinang resistensya, bulubatyag, pangatsi, ang pangatsi, tulo ilong, di ba? Pagtulo sang ilong, ano pag, sakit akon ulo, pag sakit sang ulo, maglangaan nga hilanat among halungan yung gid kay kung upuhon pa kamo pero extra careful sa gihapon sundo na ton ang mga minimum health protocols nga ginapahimo sa atong labi na gid kung magwa kamo sa inyo balay inyo mga face mask ha kag ang distansya gid social distancing balon ta alcohol gid importante kag since nga ano na subong mas second week of December, di ba? Ay gaumpisa ni mga Christmas party diri Christmas party dito. Kinahanglan halong-halong man pero may ang mga nagapatigayon sinakabalo mo na sila sang dapat himuon. So kita I'm sorry. Kita mismo sa aton kaugalingon kinahanglan kabalugid kita iya sang aton himuon, right? Yes. Gani relax lang ka mo dira, ha? Okay, yes, Tito Wilma. Dali gid lang kay sa iton man mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga matahom kag press kang bulak ari sa Bacolod Bay Center na sa gihapon ari sa Bacolod Bay Center Ferrero Street. Pasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon, radyo Bacolod, saludo sa imo Padayon aksyon, radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakong nga Pag-itaalang prinsipyo,
Antonio Beronio, nalin dire sa may Makabebe, Pampanga, no? Mayong hapon lang dire sa inyo ton. Salamat, kid. Okay. So, relax lang kamo dire anay kay karon balikan ko lang na ang inyo mga greetings. Okay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Araman sa Alice Drugstore. Kag magluwas sina ang Panyawan Liniment Oil. Panyawan Liniment Oil nga produkto man sa said marketing. Amo na kung magbakal ka mo sa Panyawan Liniment Oil, pangitaon ganinyo ang tatak nga said Panyawan Liniment Oil sabat sa karon matungnaw nga panahon. Banyo sa bilog nga lawas, especially na sa mga senior citizen naton, sa may mga ginasuprer o ginaantos man nga masakit sa kalawasan, ara ang aton said Panyawan Liniment Oil. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala. Sa Libertad, dira sa may Libertad Public Market, mayong hapon lang da kay Terry Sulina, kay Teresita Petralva, kay Mary Rose Tahom, kay Elvira Tabanda, kay Lily Lariosa. Thank you, kid. Siyempre, upoy na dira si Inday Norma Rosales, kay si Inday Grace, no? Dira sa may Barangay 38 sa Barangay Hall. Hi and hello, good afternoon man sa inyo. Sa siniani nga bahin, standby lang ng aton mga greetings nga iban, ha? Mabasa anay si Tita Wilma sa aton sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton letter sender karon nga hapon, nag-serve ni sa church. Dira sa may bago, no? Kundi man dira ang simbahan. Anyway, si Inday Mary Grace ang atong letter sender karon nga hapon, kagang iya sinisulat na gasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa tanan-tanan nga mga taga-Action Radio. Tita Wilma, isa man ako sang imo avid listener sa programa. Gusto ko man pangayuan advice ang akon ginabatyag subong kag ang akon ginaproblema. Ako gali si Grace. Mary Grace, Ako gali si Mary Grace sang bago. Hindi ko ina tuod nga ngalan. May problema ako na tungod ini sa akon pag-volunteer. Ako, isa ka presidente sang isa ka grupo sa sulod sang amon simbahan. Hindi malikawan kadamo kag nanari-sari nga tao ang akon makaupod. Nabatyagan ko nga nagasobra na ang iban ko nga mga upod sa grupo, Tita Wilma. Kag masiling ko nga nagaabuso na sila
tungod bisan ginahimo ko ang tanan para sa akon responsibilidad nga trabaho. Damo gyapon sila sang indi nami nga ginapanghambal kontra sa akon. Labi na gid kon nagatalikod ako. Abaw. Bisan gali tao sa simbahan kag pala pangamuyo, mas lala pagali sila sa indi pala mas lala pagali sila sa indi pala simba kag permi nagapray. Daw indi ko na madala ang kagamusang pensar ko tungod sa mga mabatian ko. Nagaplano ako nga mag-resign sa akong posisyon kag magpabilin na lang ako nga ordinaryo nga tumulo. Pamatsyag ko, Day Wilma. Pamatsyag ko, ta Wilma lang, no? Pamatsyag ko to Wilma, mas maayo na lang ina. Kay safe ako sa mga intriga kag pagpanghusga sa mga wala basihan nga halin sa akon mga kaupdanan. Pero amo nang gusto ko pangayuan sang imo opinion kag advice. Kung bala husto ang akon ginapamensar o kung hindi. Pamatian ko lang. Nagapasalamat. Mary Grace Sangbago. Mary Grace ang bago sa imo mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa gin-share na nimo diri sa programa This is My Life. Kag makabig naman naton ini nga kabahin man sang imo kabuhi. Kabuhi mo sa inyo church. Di ba Inday Blaza mayong hapon lang diri sa imo man. Kay Inday Marlene Diaz, good afternoon man. Marisol Gonzalez Turneg, blessed afternoon Tito Wilma. Salamat gid na. Ay hoo. Ang mahambal ko lang in the Mary Grace, siguro, bisan diin nga bahin, trabaho, panimalay, sa aton palibot, sa aton man mga kaingot, hindi ginaya, hindi gina malikawan, nga may makomento, hindi gina malikawan, nga may ara, nga mga negative, nga mabatian ikaw halin sa ila. Bisan magsiling ka pa nga ginahimo mo ang tanan nga maayo, halos tanan-tanan nga best mo ihatag mo, hindi na madula nga may magakontragyan. Normal na nga bahin sa aton kabuhi. Especially sa imo kabuhi dira sa inyo simbahan. Kung nagaserbi ikaw, hindi man silang ginaserbihan mo, di ba? Kung nagatrabaho ikaw para sa inyo grupo, basta ginahimo mo lang ang imo best, wala gidya problema siguro kung akong patanawon, no? Gani, siguro, kinanglan, dugangan mo ang imo pagkakalmado, kinahanglan, in short, cool ka lang, na? Kinahanglan, yuhum ka lang sa ila, nga dawala ka lang sang nabatian nga mga laway nga mga istorya nila, sa mga feedback nila halin sa batok sa imo, mga amuna lang na iya, amuna as always, ginabal ni Tita Wilma, kay kung i-entertain natin ganing mga hindi maayo, abin nyo kung ano, nagainit ang ulo mo, ti kung mag-init ang ulo mo, pag mag-init na naganing ulo, mga negatibo na imo paminsaron, ti dira ka gina takson, dira ka gid takson kon hasta din ang imo patience, ti kon mag-give in ka gani, guba gid ang tanan. Gani, cool ka lang in the Mary Grace, di ba? Cool ka lang. Magpagkatawahay ka. Dugangan mo ang imo paghangop, pasangkaron mo ang imo pamansaron, kay una-una, diin ginatakos ang imo pasensya kag pagpaumod mismo sa simbahan nga imo ginatuuhan. Nan.
Ginatakos ang pasensya mo kag pagpaubos mo sa mga tao nga ara sa imo palibot dira sa simbahan. Hindi lang na sa sulod sang simbahan. Kay bisan sa gwa sang simbahan, bisan sa ayton puluyan kag sa ayton palibot, may ara ginaya manug takos, di bala? May ara ginaya tawo nga amo sina. Kay nga anormal ina nga nagakatabo sa kabuhi naton. Kay hindi man pwede nga gamo lang nga gamo, hindi man pwede nga enjoy lang ta nga enjoy nga wala problema na hindi balansing kabuhi ta sa kalibutan na may good and bad, pero kinahanglan kabalo kita mag-handle sinatanan. Na, muna siling ko umla kung may spirit of coolness ikaw, spirit of calmness ikaw sa imo heart. Patiha lang sa tawi. Kaya ako na angkon ko na sa una pertimang ko mga king. Kaya nga, bisan sino sa aton, wala siling bisan ano pa na siya bisan ano pa na siya kabuot. May katapusan, may ara na limitasyon ang tanan. Tayo malabot mo na ganing peak sinatanan. Malupok daw bulkan mo. Daw bulkan na yun maglupok. Tiyan mo nang halalungan. Inang talagsa lang nagapangakig. So, ikaw, since nag-serve ikaw sa inyo church, leader ikaw sa isa ka grupo, kinanglan ang patience mo unending na unending gidiya ang pagpaubos mo. Kay nga, mas maayo, bulahan ang mga tao nga nagapaubos, bulahan ang mga tao nga nagapaumod. Kay nga, malapit ang grasya sa imo. Ada naman si Tita Wilma. Inang mga tao nga mga nega nga ina, mo nang gatag man sa itong sang nega nga tanan-tanan na lang sa itong kabuhi, makagubay sang itong adlaw, makasala ka lang. Amo nang mga tao nga mapaghusgar, mapaghusgar nga wala sa lugar, paamo ka na. Mga makabigla naton, mga judgmental, in short, Tito Wilma. Di kada magpadala-dala sa ila. Kay kunten awon, gintawag ka, may calling kaya from the Lord para nga pamunuan ang grupo nga ina. Calling ina para sa inyo. Gani dapat katawhay, democracy kumbaga, na tagaan mo demokrasya ang mga kaupdanan mo. Ay nang mga nagagarit-garit sa imo pa ba ilang kay kung wala sila sa makita nga reaksyon sa imo nga mahalitan kanila or madala kanila mauntat malang na iya. Amo na sana siling ko bala ang kuna lang ang good heart sa imo pagkatawo na ang kuna lang ina. Kundo manginit ulo mo, piyunga lang mata mo, talikod kaya sa Lord, ari naman, patawhay ako. Ay, isa na iyam, na? Imbis nga mag-init ang ulo mo. Magpakatawhay ka, masil, why ipekaw? Paamo ka na bala? Why ipekaw? Prayer is the most powerful. Na? Prayer, amo makapabugnaw sa imo balatyagon. Ma-pray kaya kay Lord, i-pray mo ng mga nagakahisa sa imo. I-pray mo ng mga nagapakalain sa imo na tag sa kahimuon mo, tag sa kahulag mo, ask guidance from Him. Kinahanglan lang kid. Guidance from Him, Lord. Holy Spirit, come na. Kay kanami, batyagon do ka, bugnaw lang pa mo ka na bala. Makita mo lang, kag batyagan mo lang na sa ulinga. Do ka nami na nisang ila mga ginapakita sa akon man. Paamo kay na bala. Di ba tawa? Yes. Kag ang ipakita mo sa ila nga despite sang ila paguba sa imo, pagpakalain sa imo, ginapush mo ya ang kaayuhan para sa inyo grupo kag kun ano mga plano ninyo para sa inyo church. Kay makita lang nila ina. Kay kung mabatyagan nila nga ka very relaxed sa imo, ka very cool sa imo, you always pray, kag mahinay ang imo paghambal sa ila, bisan ano pa ang ila pagpanggarit-garit sa imo, makita mo. Makita mo, ini mga judgmental nga ini, nga wala sang balasihan batok sa imo, mabatyagan mo na lang. Okay na sila sa imo.
amo na siling natin, basta aralan tayo kay Lord, wala imposible, di ba? Gani, hindi ka mag-surrender. Nga masiling ka, mahalin ka sa pagka-presidente sa inyong grupo tungod sina? No. Nasa nasiling ta may calling kaya sa pag-serve, dira. Gani, padayon na inana. Padayon ang pagserbisyo mo nga may katampad, sensiro, nga may paghigugma sa mahal nga Dios. Kaya gina-bless ka ginaiya ni Lord, di ba? Amo na siling bali na ito, basta nagasunod gani kita sang iya sini sugo. Nagasunod kita sang iya kagustuhanan, nga wala sang pagpamatok. Gina-offer naton ang aton bugos nga kaugalingon sa pagserbisyo sa iya kag sa aton isig katao. Ano? Hindi gid siya magpabaya para sa aton. Gani, i-bless ka gid ni Lord sa imo trabaho, especially sa pagserbi dira sa inyo church. Amo lang na matugda ni Tita Wilma, pero yes, tsakto gina iya. Hindi ka magpakahuyang. Go lang para sa imo sinihandom. Kaya nga, isa ina ka factor mo. Nga mo na siling bala nga, the more you get nearer to God, the more, the harder, and heavier the challenges and the trials you encounter. So be strong, have courage in your heart, and go lang, pray lang na para sa kaayuhan sa tanan. Kabay pa Inday Mary Grace, away naman din na-mention abikon, ano siya, ano nga church siya, na gina-generalize naton, na go lang girl, be more patient lang, and be more, love to them, smile to them, di na makadtuman, sa sige-sige mo, mabatyaga na nila, sila na lang na, ang magabag o kang mapakita sang ila kaayo sa imo. Pray ta na, party ka na. Ngani sa ito man mga palanggang mga tapol. Americ Paisa, kamay pa nga nakahatag man or naka-comfort man si Tita Wilma sa imo sinesitwasyon sa karon. Pangamuyo, ilang na sila. Kinahanglan gid. Siling digan ni 24:33. Good PM, Tito We. Sender, sender, amo ginabisan diin, abi mo simbahan, wala mga tsismoso kag tsismosa, sobra pa gani kung seryoso ka sa imo pag-serve kay Lord, go lang niya. Hindi sila pag-intindiha. Gets mo? Thank you, kid. Alas 2:33, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, sa inyo man na mga kauturan, pagidira gali, no? Sa inyo ipadalaman nga sulat kay Tita Wilma, mga istorya sa inyo kabuhi. Istorya sa inyo kabuhi, nga magkahatag man leksyon o kung inspirasyon sa iban pagid naton nga mga kauturan nga nagaupudtag sa kapon diri sa This Is My Life. Pwede ninyo mapadala, no? Isulat, padala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man sa social media via Facebook, sa aton sa ni Facebook account. Pwede nyo lang ganit pangitaon ang aton sa ni Facebook page para dira na lang kamo mapadala na Action Wilma Sugaton. Action Wilma Sugaton amo nang aton sini nga This Is My Life page. Pwede nyo lang damasan message, ma-private, ma-PM ka muna na mabato na ni Tita Wilma sa Messenger. Pwede gid. Welcome gid ka mo dira. Kag, yes, ato na dira mga kauturan, may ari kita pinakabag-o nga vitamin C. Amo ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials
sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the cause. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station. Okay, ka Ma'am Julie Militado Patrimonio, I think. Yes, good afternoon, tawe. Nakuha ko na. Kuha ko na akong daogid ba kay kay i-add ko by bulong para sa akong maintenance sa Lopus. Ay, may Lopus ikaw. Okay, keep on praying, dear. Opdan ka nito, na. Thank you all, ARB, sa inyo programa. God bless, Ma'am Julie, and Merry Christmas in advance sa imo man, na. Kay Marisol Gonzalez Turnesa, Tito Wilma, shout out please. Sa tatay ko, Edison Gonzalez. Wow! 75 years old na siya. Nagapamati permis sa aksyon. Aging taga namon siya. Taga namon siya radio. Okay. Para malingaw man siya. Okay. Thank you, Git. Tita Nanay Mili, sino nga Nanay Mili? Happy birthday kuno kay Nanay Mili. Hambal ni Inday Mimi. Ni Inday Mimi Girom na from halin kay Girom. Okay, Mili, happy birthday. Yes, dear. Ano? Pwede lang kainom. Ano? Pwede lang kainom antibiotic. Why resita sang doktor? No. Nga nag-inom, pwede lang kainom, ng tea nga nakainom ka antibiotic. Oh, yes. Ang tea? Okay, no problem. Okay. Mga listeners, Para sa guys, mga listeners, hindi kami kita listeners nga namangkot nga okay lang mag-inom tea, nga take ikaw antibiotics. Yes, kay it's a natural. Wala na siya. Na. Welcome, Sindayan. Baryoga Ray, hello. Mayong hapon, Tita We. Coffee time. Kay katugnaw gidiri sa Barangay Pandanon, DSB. Huuno, tugnaw di gani sa amon nga di kami sa ubos sa inyo padera. Nan. Tutoy Joms, thank you, kid. Red Ruby, Hinovia Mami. Tita We, yes, gakumpurmig. Kamusta na kamodera sa Morsha? Inday, Ruby, yes, advance Merry Christmas sa imo kag sa bugos nga pamilya. Tita, welcome. Di na to. Welcome, shout out please. Yes, Dana ito. Red Ruby, thank you. I love you, ta. Bisan daw. Wala taga pabadyak sa imo permi, pero hindi tagid ka malimtan. Oh, so touch man si Tawe. Okay, araman ka mo gihapon, di ba? Ambal ni Ma'am Ana Sinoro, correct gid ti Tawe. Na. Good afternoon. Thank you sa greetings mo sa wedding anniversary namon ni husband ko kahapon. Yes, so kay anniversary ninyo kahapon, di ba? Oo, Inday Blaza mo ginatitawe kay may ba ang tawo mo. Normal lang na. Bay ilang da, mayugani kay napansin ka sang sawala. Correct gina siya. Inday Blaza, thank you, Gid, sa imo dere kauman. Na hello, Tito Wilma, always kagid ginapamatian ni Nanay Estrella Jacinto diri sa Purok Kawayanan, Talok, Bagos City. Sa mga taga-Talok, Bagos City, dira, good afternoon, Gid, na. In the virtual pin, the good PM, Tito We, ari lang kami diri gihapon sa Myselin Homes. Kami na Thelma Iguico na Thelma mayong hapon, kay Lydia, kay Jennifer. Gihapon maukod mo, Gid, nga tagpalamati. Salamat and God bless you and your family, Tito We. Kag sa inyo man tanan-tanan. Paamo kay na bala. Abaw, si Inday Yolanda, dili kay no hambal ni Inday Yolanda. Hi, good afternoon, Action We. Lantaw lang ko di. Thank you, Gid, sa imo gin-share sa aton parokya sang Lourdes Parish sa Barangay Baita.
tuhoy sang imo na agyan dari sa iton parokya sang Barangay Bayuta. Okay, thank you. Yes, Ma'am Yoli, paki-like and paki-share lang sina. Thank you, kid. Nag-greet. Hello to Baby James. Good afternoon. Baho. Kay si Ruming Ginoy. Salamat gid. Maayong hapon dira sa inyo. Ha? Salamat gid. Dira sa may Bangga Christian. Na mayong hapon lang da. Inday Annabel Garcia. Good PM, Tita Wilma. Monitor lang kami diri sa may Barangay Tangob. Sa mga taga Barangay Tangob dira. Mayong hapon lang. Okay, enough na lang na anay, ha? Pag may time ka rin, balik ka naman ka mo ni Tita Wilma. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag.
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa Happy birthday, Anay! Kay Joyce Pasilan Caranzo, na happy birthday dira sa imo, naman dira sa Hubhub Street, na happy birthday sa imo, Budoy, Buds, happy birthday, halingid sa tanan-tanan. Pero magabasa na si Tita Wilma sa itong tigsi kang horoscope. Para sa itong horoscope sa karon nga adlaw Huwebes, Disyembre 9, tuig 2021. Unahon nito ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Bawada kagid sa lugar nga sa diin amugi nang nagakabagay sa imo para sa imo palangitan-an. Hindi pagpawalai ang kaugalingon mo nga kinahanglanon. Kinalan talupang dun mo gid kag tagaan mo man importansya. Tandaan mo, Sagittarius, importante gid ang imo ikaayong lawas. Kung single ka naman, sa imo horoscope, ma-attract mo ang ginitawag true love. 26, 32, 45, kag 12 mga maswerte mo nga numero, sandalwood is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Yes, mga Capricorn ay abaw. Andi ari naman. Makilala mo ang imo childhood friend kay tinugay-dugay na abi mo hindi siya gali siya sanggin palapitan mo kag inistorya nan. Kag abi mo sa imo trabaho mangin siya ang mangin resource person ninyo. Maswati mo man nga mga numero 24, 36, 8, kag 13. Carrot orange is your lucky color. Aquarius. Dito mo pala. Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, Aquarius. Damo sa mga pagbag-o sa imo schedule sa karon. Karong adlaw. So kinanglan i-adjust mo imo kaugalingon, kag ipangibabaw mo gid ang disiplina. Maswati mo naman nga mga numero 26, 35, 42 kag 16. Cyan blue is your lucky color. Yes, mga Pisces. Ang mga Pisces naman Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces. Tugnawgin man panahon mo. Hambal sa imo horoscope kinahanglan. Sa imo, sa siningation, maghigop-higop ikaw dira sang mainit-init nga sabaw. Nga madugay mo na nga ginagkahidlawan. Di kwan isampat gid sa matugnaw nga panahon. Kinahanglan pagid Pisces sa imo horoscope. Ato ba nga ang kamaturan?
Ha? Tunan mo gid ina kag batuno. 36-22, 10 kag 15. Maswati mo nga mga numero. Magenta red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtub Abril 19. Yes, Aries, may event ikaw karon nga adlaw nga among halinan sa nga mga oportunidad nga mag-abot sa iyo. Posible nga magagamong pensar mo pero kinanglan padayunon mo lang imo bala pagkakalmado para makapamensar ka sang maayo. 23, 32, 55 kag 12. Baby pink is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 tubtub Mayo 20. Abdi mo bala Taurus ang imo health or ang imo ikaayong lawas. Blessing ina sa imo nga indi gid siya matupungan. Gani kinanglan halungan mo. Ay tuon ka man sa pagdisiplina bisan ka og ingon mo inaambala sa horoscope mo. Maswati mo naman nga mga numero 28, 38, Justice Ace kag 11, Cyan Blue is your lucky color. Yes, padayon si Tita Wilma. Gemini kita. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, halos maangkon mo na or malabot mo na ang imo mga handom sa kabuhi. Tandaan mo na, halos na angkon mo na tanan. Di subong ka pa masurrender. Tungod sang isa ka problema nga nagabot sa kabuhi mo. No! Sunod sa horoscope, hindi ka mag-surrender. Laban lang. Kaya ang resulta sina ara sa katapusan. Gani, go. Ako, Gemini. Mga masuwati mo nga mga numero 26, 39, 55 kag 46. Emerald Queen is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Madiskubrihan mong kamatuoran karon nga adlaw natungod sa kung ano nang ginakabisihan sang imo pinalangga pa mo kana Cancer. Kag-abi mo makatulog gid ang luha mo tungod sala ang imo ginapaabot o gina-expectar o ginapatihan. May swerte mo nga mga numero 58, 12, 35, kag 22. Lavender is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo naman ni tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, bo, damo, gid blessing adlaw mo subong. Basta may grasya ikaw nga mabaton karon nga adlaw. Ay na, syempre, maangkon sang tao nga mapisan kag nagapaninguha, isa ikaw sa iyo. Gani hindi ka magpakatamad-tamad dira. Hulag ikaw. Hulag ka. Ano na oras? Hapon na dugay-dugay. 27, 13, 45 kag 22. Mga maswerte mga numero. Pearl white is your lucky color. Yes, sa mga Virgo naman. Ang mga Virgo ni tao Agosto 23. Tubtub City, Yambre 23. Nami, ang mga Virgo, kay feel mo feel mo na nga magkasakay ka sa barko, nga anong plano mo, di ka makadto, or basi magsakay ka ginman sa barko. Siguro, posible ina kon seaman, ikaw, or may, basta may angot dira nung imo sinitrabaho. Abi mo bala Virgo, excited na ang imo sini mga kapamilya. Maswati mo naman nga mga numero 27, 36, 51, kag 15. Cloud white is your lucky color. Libra, ang mga Libre naman amoy ni mga natao Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Yes, Libra. Imo karelasyon, very supportive sa imo. Very supportive siya sa imo kag na-appreciate mo gid sobra para sa iya. Abi mo nalipay gid siya na gani isa ka means of pagpasalamat mo sa iya, mag-effort ka. Abi luto kada bilang pasalamat man sa iya, pa mo kanya. Mas swati mo naman nga mga numero 15, 25, 32, kag 43. Vermilion red is your lucky color. Kaya tapusan natin nga zodiac sign na Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22.
O nagalila po ang blessing mo sunod sa imong horoscope iya Scorpio. Kay nga napalibutan ikaw sa mga mabinuligon nga mga tao. Maabot ang ginapaabot mo kag mangin malipayon ikaw. Baw 42, 36, 23 kag 14 mga maswerte mo nga numero. Do hot purple is your lucky color. Nabatian na ito na nga tuntag sa zodiac sign para man sa tuntag sa ka-horoscope. Karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 9, tuig 2021. Julie Jacinto. Good afternoon, ara sila ko ni Nanay Estrella Jacinto. Gapamati sila dira sa may purok kawayanan sa Talok, Bago City. Okay, sa siningabahin, si Tita Wilma naman ang mga bay sa inyo. Updian na kita. Updi ninyo ako sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata baytok sa COVID-19 para kaluyan pagid kita. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Padayon kita sa pagpangamuyo sa itong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Hi and hello kay Inday Annabel Garcia. Ara sila sa Tangob Aga Monitor na. Salamat kid. Blessed afternoon kuno. Blessed afternoon Inday Carmen, Carmencita. Uy, salamat kid. Wendell Realista, good PM Tita Wilma, almost always monitor lang. Please tamyaw lang akong Lola Nida Realista nga gwapa. Philip Alonso guys, thank you gid. Araman tutu Eddie Laos. Upod kay Nana Isabel, salamat kid. Carmencita, uy, salamat. Wala na si Tita Wilma sa nga panahon, gani kita magapaalam sa itong pagpangilagad iya sa sining hapon. Sa This Is My Life, Webes nga adlaw, Disyembre 9, tuig 2021. Ang itong Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa 1 Chronicles chapter 29, verse 11. Yours, Lord, is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor. For everything in heaven and earth is yours. Yours, Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all. Salamat gid mga palangga na itong mga tagpalamati standby sa matang mga drama, mensahe, sing paghigugma. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas Labuton kasangamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.